Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. If my people humble themselves, Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa panibagong edisyon sa programa This is My Life. Adlaw kita karon niya sang Webes, Marso 25 tuig 2021. Kamusta din ang aton nga mga ka-action nga nakatutok na sa subong iya nga hapon? Nagatubang sectional more sa kon ho may one down. Nakita ko gid actional. Natural lang na akay basta mag-amo ni gani nga mga inoras. Ito ang ang espiritu kuno sang katuyo nagalabay gina sa atin. At isuwang nga hapon si Inday Ann yari naman magalingaw sa inyo sa pila ka mga gin-preparar ko man sa subong nga hapon sa program This is My Life. Sa liwat inyo mangin kaupod sa sinenga tinion ini si Inday Ann. Talos temporaryo sa regular man nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Ano bala ang mga dapat naton iyang mga bantayan sa subong nga hapon? Pero antes danay ha, diri kita ho sa aton iyang lakat sang panahon. Kay man ang northeast monsoon amo sa karon ang padayon nagaapekto sa northern Luzon samtang easterlies naman ang nag-aapekto sa nabilin iya nga parte sa Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan bangod man sa easterlies. Mahina itubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa karon sa kabugusan iya nga isla sang Negros. Si Haring Adlaw nagbutlak kay na mga 5:46 sang aga. Ang ininamo na magatunod mga 5:55 karon iya sa Kasisidmo. Ang temperatura yara kita nag-range sa 25 to 31 degrees Celsius. That's why nga ang kapaang sang panahon feel nato na subong. Amo gina kay basta kuno mag summer season na di ang init hindi gina mapaiway. Hindi gina mapaiway pero advantage man na gani labi na kon sa mga ka-action bala nato nagapanglaba mag panghalay dasig lang iyang magmala ang ilang nilabhan. Baling naman disadvantage naman sa mga ka-action naton. Okay.
Disadvantage naman yan sa mga ka-aksyon naton nga ti inabulang ara sa mga kaumahan kun kay isa o nagakinahanglan sang tubig ng irigasyon. Mayo lang kung may irigasyon kun wala yawan gid no, yawan panglaghap kung diin makakuha sang tubig sa mga sa paabi o para lang nga mapatubigan ang iladra nga mga panano. But anyway, asa nasilin ko na i-embrace na lang danay ang kainiton subong. Labay lang man na pagka next ti ma-feel ta naman kabugnaw sang panahon. Okay? Alauna 38 na kita. Ano bala ang mga dapat naton bantayan sa subong iya nga hapon? Syempre, maghahatag ko danay sang aton man nga mga national headlines. Sa unahon naton ining plano bala ni presidente, ginatawag ko na sa presidente ba advance ang plano ni Senator Manny Pacquiao no nga magpapili as president sa 2022 nga eleksyon. If ma-remember ninyo, madamo sa mga grupo or individuals man o mga known na personalities ay nagpahayag nga do alang-alang gid kuno si Senator Pacquiao kay do tuod nga may ara siya isang kwarta pero ang ginasiling bala nga kapasidad kuno sa pagdumala sang pungsod do diri siya iya na alang-alang. Ina ang palayag sang pilaman ka mga eksperto in terms of politika ang paghahambalan. Apang tinagpagwa diri sang palayag si Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. hambalya mas maayo na lang kilalahon si Pacquiao kilalahon si Pacquiao sa pihak nga kontraman kita o kung hindi sa iya nga plano nga pagpapili sa pagka-presidente. Pati syempre si Manny Pacquiao, ang Pacquiao nga apelyado, bisan diin ka magkadto sa bilog yang nga kalibutan, known, diba? Si Pacquiao amo ang may pinakadako gid kumbaga nga contribution sa aton iya sa Pilipinas kun sa patag sang sports ang paghahambalan. So ang aton iya nga mga officials sa gobyerno nagasiling nga kun wala ka mo iya plano, kun wala ka mo plano nga botohon si Pacquiao, wala ginasang problema, Wala ginasang problema. Maapang tandaan lang naton nga kinahanglan hatagan naton pagkilala, Hatagan naton pagkilala ang iya man ginhimo para iya sa aton nasyon. Kag syempre, ang isa pa naton kapag istoryahan, kay kagapon do ka damo ginisang issue padumduman ninyo ang issue sa mga alkalde. 5 ka mga alkalde ang gin-issuehan sang show cause order sang Department of Interior and Local Government apang diri gani sa aton sa Negros Occidental may ara man nga nagpabakuna pero wala pa siya nagahulat pa siya if ever gid man may ipadala nga show cause order coming from DILG. So diri sa karon nagpagwa na sang panibag-o nga palayag ang DILG i-explain ko man ini karon sa inyo kay man ang mga gobernador, alkalde kag kapitan ginpasaka na sa karon ang ila nga kon listahan bala priority list ang paghahambalan for vaccination dito gin paangat-angat ni ang mga gobernador, alkalde kag kapitan. Sa di na sila karon natupong inaman ang aton iya nga ihatag nga dugang pagin nga detalye sa aton nga mga kaaksyon. Kag syempre sa hambalan man nato ng aton iya FYI ang aton nga topic sa subong nga hapon. Kahit syempre given bala sa aton hindi malikawan makainom sa makahulubog nga ilimnon. Amo na mga dapat naton man nga tandaan ang aton nga FYI or ang aton nga topic sa subong iya nga hapon mga gamay lang ang mga tips ang mga gamay lang ang mga tips agud iyang mapabilin nga sa gihapon bisa nakainom ka yara iya sa husto ang imo nga paminsaron. Ano lang mga dapat naton iyang himuon kung kapin pagid kun hindi malikawan. Kag syempre ulat-ulat man dira sa aton yung mga ka-action kay akon man pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. And also, ang aton man iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today.
Ano bala ang mangin kapalaran naton iya sa subong nga adlaw. Alauna 42 na kita and this time ato na iya nga pagaistoryahan ang gin headlines kuman kay na sa inyo sa Partisan National naton, no? Ginpanugyan diri ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. sa mga botante bala nga pili kung sino ang imo iabutohon, no? Magpili kung sino ang imo butohon, apang kilalahon ang binuhatan ni Senator Manny Pacquiao sa pungsod. Ginhimo ini ni Locsin nga palayag kasunod nga may ara sang pila ka mga individual nga wala ginanamian sang ideya, no? Nga magapapili si Pacquiao bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Ag ang isa sa ilang nga ginrason amo kuno nga kulang inisang kapasidad agod pangunahan ang Pilipinas, na do ti sa nagpapili ni siya before as senator do amo maning ginalantaw sa mga tao mga ano sa iya mga eksperto wala, no, kon sa patag isang politika paghambalan o maning nangin question nila sa kay Pacquiao, but then nagdaog siya as senator, no? Sa Miyerkules or kahapon ginpahayag diri ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, if ano ka mo, ang ginatawag ni bala nga One Sambayan Political Coalition, bag-ulang ni siya, no? Bag-ulang ni siya nga coalition, kag isa ina diri sa mga conveners iya si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. So sunod kay Carpio, kwalipikado si Pacquiao, no? Kwalipikado si Pacquiao kung basihan naton ang 1987 Constitution, kwalipikado siya nga magpapili bilang presidente. Galing kaya ang ilaya ko nung grupo nagapangita sang mas mataas nga standard. Mas mataas ang standard nila sa pagpili sang kandidato para iya nga iduso nila or amo nang suportahan nila nga magpapili as president sa 2022 nga eleksyon. So, meaning, ang One na Sambayan Political Coalition cancel na sila kay Pacquiao. Sino pagdayhan ang another nila? Yung mga batch of names naman, no? Nga supportahan for president. So, sige, bantayan man naton kay at least bala do mag-lighter man kita in terms of mga problema sa karon kay do COVID na to ang kalabanan naton iya nga ginatalakay. And syempre, speaking of COVID, no? Speaking of COVID-19, madumduman ninyo kahapon na mention ko man kay Ina, 5 ka mga barangay, 5 ka mga alkalde, no? 5 ka mga alkalde from different areas diri syempre sa Pilipinas ang gin-issuehan iya sang show cause orders ng Department of Interior and Local Government. Ano ang rason? Kay nga bakuna sila sang COVID-19 vaccine sa pihak nga wala pa sila sa priority list, or I mean hindi pa sila bala though tuod part sila sang priority list sang government, pero ang pagpasunod ara pa sila sa ulihi. Kaya if ma-remember ninyo, may ara na A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3. Sa unang-unang records ng government for vaccination priority list, ang ining mga gobernador, alkalde, kag mga kapitan, nabilong ni sila sa B3. Ulihi pagid iya, no? Ulihi pagid sila. Ti subong, may panibago yung statement ang DILG after sang natabo dito nga mga issue bala. Ginanunsyo diri sang DILG nga subong ginapasaka na ang sa listahan, no, sa mga gobernador, alkalde kag kapitan. Sunod diri kay DILG Undersecretary Ipimaco Densing III, ang adjustment ginaprubahan matapos niya irekomendar sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. So ano bala ang panibago yang subong sang ining mga gobernador, alkalde kag kapitan. If ma-remember ninyo kung prioritization sa gobyernong paghahambalan, una nga makabaton sa bakuna muni ang mga frontline workers nga
classify as A1. Ang ikaduha, indigent senior citizens o kon A2. Ang nabilin nga mga senior citizens kag mga persons with comorbidities amo naman ng A3. Kag ang liwat, ang mga gobernador, alkalde kag kapitan nabilong na ni sila sa A4. Muna ginpasaka na sila sa A4. Halin sa B3. Halin sa B3. Kaya kung ang B3, supposed to be, ano na sila tani mga kalinya nila, mga teachers bala. Ugaling kay ti subong, may panibago yung mga adjustment ang DILG. Subong, bilong na sila for A4. Tiyan mo na ang panibago panibagong statements ng DILG in terms of prioritization for COVID-19 vaccination ang paghambalan. Sang kagabi actually, nagpagwa man to sang statement si Presidente Rodrigo Duterte, no, sa issue angod sa sang mga alkalde nga nag-una ya pabakuna. Kaya something is wrong. Do ka baya antong term ya gray area. Do may nakitaan siya kuno nga gray area. Anong buot silingon sa gray area sang presidente, abaya kinahanglan ni siguro sang legal yang nga paghangop, no? Legal nga paghangop kun nga ining mga ining mga alkalde is nga nagpabakuna. Ang ilang nga rason actually uniform sa tuyo ya nga ang publiko or ang mga frontline workers, no? Ang mga frontline workers ang mapilitan man bala nga magpabakuna given nga ang ila gani nga leader or ang leaders ng ila nga lokalidad ang nagpabakuna man. Tiyan mo ning pinakarason gid sang mga alkalde, 5 ka alkalde, and syempre diri sa aton may-ari man, no? Sa Escalante, si Mayor Milicio Yap nagpabakuna siya kag ang iya pinakarason nga muna gani para iya nga maghatag kumpiyansa sa mga frontline workers nga nagapangduha-duha pa kung magpabakuna o kung hindi sang available nga COVID-19 vaccine. So, inakaroon ang aton man nga mga balantayan, no? Mga balantayan naton sa national and even diri sa local, kay syempre, ang iniiya nga issue, tanan kita affected, no? Tanan kita affected kag mga issue bala about sa basi ang ginakabalakaan di actually ni Presidente Duterte, kay basi kuno nga i-withdraw, no? I-withdraw sang World Health Organization ng ilaman nga bulig sa aton. Kaya if ma-remember ninyo, ang mga nag-alabot diri nga mga bakuna, iya ka Sinovac kag iya ka AstraZeneca, ano pa niya nang ginhatag lang ni, gindonate lang ini sang China kag iya ka WHO. Di kun may ara sang ginset nga kondisyon, tiyambal ni Duterte kung basi wala kung malapas nato ng kondisyon, hindi na kita maka-avail sang another batch of libre nga bakuna. But then, namngian ko to kagabi kay nahambal sang presidente, hambaya nang mahuya naman kita nga daw permi na lang kita mangayo, ari ang government matinguha na gid nga mabakal kita, mabakal kita. I-try naton mangin possible ina sa antes matapos ang bulan sa Marso o kod sa first week sang Abril. Ado muna ang mga statements ng presidente nga aton iya pagabantayan kay syempre ang publiko nagahulat-hulat naman given sa karon iya nga nagsaka naman ang confidence sang public kun pagbaton sang bakuna ang paghambalan. 1:51 na kita action Radyo Philippine Standard Time. Standby dira sa aton mga ka-action kay sakon nga pagbalik. Aton naman niya pag-aistoryahan ang aton nga FYI portion. Ang aton nga topic, ang pila ka mga pamaagi kuno para mo pabilin nga yara sa gihapon sa husto iya nga pagpamensar bisan kita ang nakainom. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay. Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, aton yung pag-istoryahan ang aton ba niya FYI portion. Ano bala ang mga tips ko no? Agod yung nga mapabilin nga sa husto ang papaman sarbisan nga nakainom. Kunyara ka sa panahon sang kasadya o kung gusto mo lang malimtan ang mga mabugat na nga problema kag ang pag-inom. Ang pag-inom amo iya ang imo nga isa ka pamaagi para iya malimtan. Ano man dira nga sahi sa ilim noon nga mahimo magkapahubog sa imo, masamigid nga dumdumon nga mangin responsable sa imo iya ginagiho, sa imo man nga mga himuon kag sa imo iya nga ihambal. Sa pinaka malipot iya nga pulong. Ang ginasiling bala nga kung mag-inom, hagan-hagan lang, na? Kung mag-inom, hagan-hagan lang. Bangod, kiti syempre, kung sobra man ang imo yang nga pag-inom, sigurado, gid nga mag-resulta inasang seryoso nga sitwasyon. Or sa nga mga hitabo bala nga wala naton iya hindi naton mapunggan since nga muna gani
nakainom ka na. Ha? Tandaan, kinahanglan, ipabilin, ngayara sa husto, ang anuman dira na nimo yang nga mga ginahimo. Ha? Yari ang pila ka mga bagay, in kaso nga, hindi gid man bala-mala, malikawan. Ha? Ang una, kung kahibalo ka nga kinahanglan mo pa iya nga mag-drive, hindi mag-inom sa nga patama. Or mas maayo, hindi ka na lang mag-inom. No? Panumduman nimo nga, for example, mag-banding-banding ka mo dira with the family, may makilala ka mo dira nga mga, or kaupod ninyo ang inyong mga kaparyantihan, natural na to nga, may inom-inom session. But then, kung ikaw kung ikaw as driver, concerned ka sa imo kagalingon, kag para sa safety sa imo pamilya, mas maayo nga, likawan na lang ang pag-inom. Or, kung pwede pagidman, inamang kung gusto mo gid iya nga mag-inom, mas maayo nga magpangita ka sang somebody, no? Mangita ka sang somebody nga inang masaligan mo kahibalo iya mag-drive, kay para iya nga masiguro mo nga bisan ano man dira kada mo sa imo nga gininom, at least kampante ka nga may ara iya sang magadala, no? Magadala sang salakyan, kag mabutang ka mo sa safety. Kag syempre hindi gid dapat magpasaga-saga, munikon ka isa may nagkakabatian kita, mga reported cases. Ano ang rason kung nga na aksidente? Kay man nakainom. Yan. So, dapat ipanumdum gani naton. Actually, bisan gani sa mga training, magkuha ka sang salakyan. Or nag-undergo ka training para syempre mag-practice man sang salakyan. Number 1, gini nga ginapahanumdum. Number 1, gini nga ginapahanumdum, hindi mag-inom. Hindi mag-inom kung ikaw ang mag-drive. Kaya syempre, kung nakainom ka, tendency na madula, gid ba ang diskarte mo sa pagbaniobra, ang manibela. Kung nakainom ka na dira, tendency na maapektuhan man ang pagdala mo sang salakyan. Ang ikaduha, sa mga kababainhan naman niya kung nakahibalo ka naman, aware ka, nagabusong ka, hindi na mag-inom. Diba? Hindi na mag-inom kay ang pag-inom balas ang alak, mangin rason inasang madamo yung komplikasyon sa pagbunag sang bata. Munagli kuno sa sunoy sa mga eksperto. Nga kung ang isa kuno ka iloy, ang isa ka iloy, nagabusong dira abi, tapos halay inom, may tendency sina maapektuhan man ang iya ginadala nga baby. So, ang pila sinadala ka mga komplikasyon, amo ang depekto syempre sa lawas ng baby, kag ang worst pa na dira kung ang iya naging mismo iya nga inablang internal sa iya utok, no? Or sometimes other part pagid abi nga mga internal organ niya abi magkalaapektuhan. So kung mahimo pa lang, hindi na mag-inom sang magkahulubog nga ilimnon, sa mga nagabusong dira, kay ginabutang mula na sa alang-alang ang safety sang imo iya ginadala nga baby. Ang ikatatlo, sa liwat kung mag-inom gid man, kung hindi gid man malikawan nga mapilitan ka dira, mahagaran ka nga mag-inom, hindi lang pagpatamaan, na? Di ba natural lang na kung may maghagad dira sa imo, mga long time friend mo abi nga bag-o mo naman nakitaan, ang hagad sila nga mag-inom, okay lang na pila iya ka shot, tapos tama na, no? Kung na mo nalantaw mo na nga do, hindi na masarangan sa imo iya nga lawas, untati na. Kay ang ginasiling bala ang sobra kuno nga kahulugbon, nagaapekto man sa aton nga lawas. Nagaapekto ina sa aton nga lawas. That's why nga masamig gina-rekomendar, ginasiling bala, drink moderately. So ano ba lang ginasiling nga drink moderately? Hagan-hagan lang sa pag-inom syempre. Hagan-hagan lang sa pag-inom, kay ikaayong lawas mo manada ang ginahambalan. Ang ikaapat,
Ari, nakitaan ko gini kay Papa. Nakitaan ko gini kay Papa kung mag-inom siya. No? Kung mag-inom siya, ang ang iya nga whiskey, ginaimpunan niya tubig. Nakitaan ko gini kay Papa, honestly. Mag-inom si Papa mo ni ginahimo yaman. Kaya nga ako, no, ang purpose ni gali, para hindi ka matamaan. Para hindi ka matamaan sa kahulugbon. Yan, muna ang mga diskarte man kon kay isa. Kaya iba niya ba, di pa turos lang dayon. Mga isog-isog pa na kon kay isa. Mga teenagers, subong no, damo ka gino yung makitaan. Wala ko man ginapang kabilugan, pero damo lagi ko yung may makitaan. Kapin pagid sang wala pang pandemic, wow! Maglagaw-lagaw ka lang dyan mo ng mga las 11, las 10, or tubtub na magkaagahon. May makadungan po ko kon kay isa magpuli. Mga estudyante pa lang. Ubog. Mga problema blakon kay isa, no? So kung mahimo pa lang, hindi na magpatama sa pag-inom Hindi na magpatama sa pag-inom. Kag kung pwede pa lang makalikaw, likaw na lang. Agud yan nga, safe ka, 'di ba? Kag ang ikalima, kung mag-inom, importante maniho, kaon, na? Before kayo mag-inom, panumdumada na yung makaon ka. Kay man, importante ang pagkaon. Bisan nung padre ka damo sa imo nga inumon, kung busog ka, wala ginasang problema. Kay nga kung wala gali sang ginkaon bala, or wala kita sa nakaon nga mga solid food, ina ang rason kuno sang intoxication. Ang rason man, kapin pagid pag-abot nimo, di pa inom ka dayon, inom ka lang nga inom, di tendency sinadasig ka mahubog, kaya isa pagid, di maapektuhan ang imo ay kaayong lawas. So, dapat, panumdumon man naton, ang isa pa ganibla actually ka, anuman sang ako na ipagbasahon man ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang aton nga letter sender nagpatawag lamang sa kay Sue. Kag ang sulat ni Sue nagasiling, Dear Tita Wilma, tawa lamang ako kay Sue, 30 years old. Tita we, nag-isahanon nga bata sa iya ginikanan ang akon bana. Rason nga amo na lang ang ila concern sa iya. Okay lang kung tani, pero nag-abot bala sa punto, tita, nga gusto na nila ang dapat sundon sa kabuhi namon. May duha kami kamakabataan kag naga-star sa magamay nga apartment na ginapanag-iyahan man sa mga ginikanan sang akon iya nga mister. Sa sulod sang masobra na pulo ka tuig nga pag-upod namon, kanan bala nga mga desisyon, tita, masamigid naga-intra ang iya ginikanan. Ilabi na gid ang iya iloy. Manggaranon ang pamilya sang akon iya nga bana, kag kun isip-isipon actually, tita, mabuhi kami sang ila manggad. Apang nagapasalamat na lamang ako bangod ang akon iya bana mismo. Amo iya ang nagapangita sang tikang para iya makakita sang kwarta
sa paagi nga iyagin pangabudlayan. Apang ang inibala nga tabo na hitabo tita or ang iniiyang desisyon sang akon bana, amo sa karon ang nangin problema. Tungod nagakontra gusto diri ang akon iya umagad nga babayi. Hindi niya gusto nga magtrabaho ang akon nga bana. Tungod suno sa iya, may mabudlayan lang na yung akon nga bata. Gusto ko nga hindi ina matabo. Magsuno pa diri sa akon umagad nga babayi tita, sa ulihi ang tanan namon nga mga manggad. Sa bana kuman kuno magakadto tita sa palaabuton. Ang akon bana tita nagkatapos ini siya sa kurso nga chemical engineering. Sa ini ka kurso nga ti subong kun lantawon naton in demand bala sa iban nga pungsod. Subong kay plano man ko taani sang akon iya nga bana magpangita sang iya nga kaugalingon nga palangitan-an. Galing kay do nag-kontra gidri ang akon iya ugangan ugangan nga babayi. Subong nagalain ang ako nga buot tita. Nagalain ang ako na buot ko nga nablagi na hilabtan sang ako nga mga in-laws amon nga mga desisyon. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sang akon sulat, ang tagpadala Su. Alas 2:15 na kita, kagyas, amuya to ang mahatag iyang or ang ginpadala nga sulat sang aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Su. Ang problema niya kay actually sa aton diri hindi bala bag-o ang amuni nga mga amuni nga mga sulat, mga sitwasyon na nagapatunga gidya it's either ang ang parents sang babayi or parents sang lalaki. Isa part ni sang aton yang letter sender ang parents sang iya yang bana. Amo ang nagahilabot sa ilaman yung mga desisyon sa kabuhi. So siga sa akon nga pagbalik sa karon, standby dira sa aton nga mga ka-action kay akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montasa, kay Ramar Gicano Haliazgo, mayong hapon. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon man. Sa kay, okay, monitor ko na si Sir Alex Montasa sa may barangay Cansalungon, Isabela. Sa kay Ma'am Anbella, thank you so much for the star. Siga. Sa kay Taam sa Boso, thank you so much for the 50 stars. Thank you, Taams. Love you, mwah. Sa kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, mayong hapon, nagamonitor dira sa may Pandanon DSB. Sa kay Sir Almer Itonas Regalado, mayong hapon man, nagamonitor kami diri subong sa Latex Market Fairview sa Quezon City. Sige, salamat. Kay Sir Guillermo Clarito, mayong hapon. Okay. Sa kay Ma'am Harmy Sarmiento Maalat, pwede ko no aksyonan. Wala lang ko nagaling kay ara na iya sa ara na sa kapulisan, ma'am. Okay, sa kay Ma'am Sheila Alagos, good afternoon. Sa kay Sir Arman Regalado, greet niya ko ng mga taga Montara, Isabela. Kay Ma'am Eda Sabat Malaka Gamala, naga-monitor sa sumong iya nga hapon, kaupo dire sa iyaman mga office mates. Sige, thank you so much, Gid, and keep safe. God bless everyone. Sa kay Ma'am Julie Ann Akson, good afternoon. Kay Anthony Makilan, good afternoon. Watching live from Barangay Matabang. Greet ko lang Makilan family. Salamat and God bless. Thank you so much for the green hearts. Okay, damo heart mo ti hearts. Sa kay Ma'am Anbella Liwat, nagapasalamat gid sa kuno. Kag sa tanan man, nagamayong hapon man siya for tanan nga listeners ng Action Radio. Sa kay Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon. Naga-monitor dira sa may barangay Hagimit, La Carlota City. Sa kay Antonio Beronyo, naga-live man sa San Gabriel, Macabebe. Thank you so much, good Sir Antonio. Sa kay
Sir Alex Puentes, nagalantaw man subong. Thank you so much, good. Alfredo Rico Jr., good afternoon. Si Ma'am Virgie Alpinda, ka always naga-monitor dra sa may Celine Homes. So, thank you so much, good. And keep safe man ikaw, ma'am, with your family. Kay Mama Mary Grace Eugenio Fermin, mayong hapon man dra sa imo, ma'am. And halong kay Ma'am Maria Teresa Hofelania, mayong hapon. Si Sir Eddie Ricafort, sang iya ka OTTG, ha? Sa mga taxi ni namon nga mga member, na? Sige, thank you so much. Good kay April Mallorca Yorsabia, mayong hapon. Kay Sir Martin Aliling, good afternoon. Nicole Ricare Apolinario, good afternoon man. Watching live here in Candoni. Sige, thank you so much, good, sa inyo yang nga pag-monitor. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa sininga tinion ato naman pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton man letter standard nga nagpatawag lamang sa kaisu. Mayong hapon sa imusu, ang problema nimo amo nga ginaintrahan sa imo ya ugangan nga babayi ang inyong pangabuhi. Un ka isa, hindi tagin man madula nga may mga ginikanan. Nga bangod palangga nila ang ila kabataan, kung ka isa ginaintrahan nila ang pangabuhi sini, bisan iya nga may kaugalingon na nga pamilya. Ugaling kung ka isa, sobra-sobra na, kag hindi na nagakadapat. Ang imo problema,
wala sang makasulbar kundi kamo mismo nga mag-asawa. Istoryahin ninyo ini nga bagay, i-plastar sa imubana ang sitwasyon, kag pangitaan ninyo sang solusyon. Dapat nga ipahangop mo sa imo nga bana nga may kaugalingon na kamo nga pangabuhi. Kag wala taman ginabaliwala ang mga panugyan sa imo mga ugangan, pero ang ultimate decision yara sa inyo nga duha. Kinahanglan nga ipa-insyandi mo sa imo nga bana nga dapat magtindog na kamo sa inyo kaugalingon bangod inyo ini pangabuhi. May tinapusan man ang imo bana, so for sure makatindog gid kamo sa inyo iya kaugalingon. Sa una siguro, may negatibo gid nga reaksyon ang imo ugangan, apang sa dalayon makitaan gid nila ang inyo pagpaninguha sang inyo man kaugalingon. Basta willing lang ang imo yabana, maka-agree gid kamo kung ano ang inyo nga buhaton. Panahon na gid man nga ang imo bana ang dapat mangin matutuod nga padre di pamilya. Alas 2:30, Action Radio Philippine Standard Time. Kag amoyan to, ang mahatag man nga advice, no? Ang mahatag nga advice ni Tita We para iya sa aton letter sender sa kay Sue. And this time, standby naman din sa aton yung mga ka-aksyon. Kaya ato naman pag-istoryahan ang first part sa aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sang Huwebes, Marso 25 tuig 2021. Unahon naton ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Oy Aries, magagwa kuno ang bagay nga gusto nimo. Pilia ang mangin malipayon ka sa tanan iya nga mga himuon para mangin positibo ang resulta. Ay di ba kung nagahimo kita gani sang aton yung mga obligasyon, inspired kita, kag gusto naton ang ulubrahon naton, tendency sinati mga positive gid yan, no? Positive gid ang result. So dapat kita mismo mangita isang paagi kung paano naton nga mapahimo nga mangin mamag-an ang aton yung nga problema, no? Kag ang aton man nga mga obligasyon. Mangin mamag-an man ang tanan sa bulig yasang isa ka abyan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. Action Nams, ara na siya subong. Okay na siya, sige. Standby sa aton yung mga ka-action, kaya isaanay ka flash report. Isaanay ka flash report sa patrol with Action John Diaz. Action John? Aksyon na ang isa ka lalaki ang natiruhan sa nga isa ka pulis sa siyudad sa Victoria sa nigida mga adlaw. Ini matapos nga ang kapulisan sa nga Victoria's PNP ang nagresponde sa isa ka reklamo nga nabaton nila sa emergency operation man mismo sa Victoria's PNP. Matapos nga nag-amok aksyonan ang lalaki nga ginkilala kay Hernani Pimentel, 36 anyos, kag residente sa Villa Victorias, Barangay 13, sulad sang Victorias aksyonan. Ang tapos diri according kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang Chief of Police ng Victorias City PNP, nga unang nagresponde sa lugar ang Victoria's Emergency Responders matapos sila makamatot sa impormasyon nga may isa ka lalaki nga gingorotya ang iya kaugalingon nga liog.
Magsiling gurot, gingamit, may gingamit sa aksyonan nga makabig nato na matalom nga bagay, di pa mag-confirm subong kung ispading ang iya gingamit o kung ano nga matalom nga bagay aksyonan, kaya mo to ang ginagurot niya diyo sa iya nga liog. Bot silingon pagabot kay emergency responder, may dugo na gidya no, sa iya liog aksyonan. Pag-abot dito sa area, imbis nga magpatatap sa ako naghatag sa nga magpasugot sabi, hatagan sa nga una nga pagbulong sa mga emergency responder, ginlagas kay ni kabinangon ang mga volunteers sa nga Victoria sa emergency response aksyonan. Dito kagilayon man nga nagpayo sa assistance ang mga otoridad sa kapulisan sa Victoria's PNP. Nagabot dito sa area ang isa ka team kagang patrol sa Victoria's PNP. Gagalakit dito ining si Police Master Sergeant Valentin Serdenia. No, isa direction-an ka patrol assigned sa Victoria's PNP. Dito kay ginaayo sining ni Valentin o ni Serdenia ang ining si Pimentel aksyonan nga mag-upod sa kapulisan o kon magkalma lamang kaya para matagan sa pagbulong. O galing imbes nga magpati kag magkalma, ginhana pagid sining ni Pimentel nga labon ang pulis sang Victorias. Actually, according to kay Corpus, nalabot gid mong nalabo yagid ining pulis o galing kay timing man nga sukbit sang pulis ang iya nga armas lutang kag magazine. Ang iya dring gamit nga spading o kung ang holster abi digto nag-igo sa may magazine aksyonan sang pulis. Rason ko nga wala gid napilasan abi no ining pulis nga si Serdenia aksyonan. Natumba ining pulis sa isol ya gorobla nga para hindi maigo sang kay ginano sa mong dumakabi-abi nga dugin sa Russo sa bala sining ni Pimentel. Pagtumba niya, according to kay Corpus, agod nga proteksyonan ng iya kaugalingon kung muara sa ginatawag nga imminent danger, ining pulis nga si Serdenia, natiruhan niya aksyonan ining si Pimentel. Sa inisyal nilang informasyon, 6 ka luthang ang naangkon, no? Kunado 6 ka lupok ang nabatian dito sa area, kaya mamunto abi ang paraysayon sining pulis nga ginapabalo niya kay Corpus aksyonan. Ang unang pilas dito nga ilan nakitaan, gito mo gito medyo dalom-dalom sa tiyan mismo sining ni Pimentel. Pero according to kay Corpus, ang mas lala pa gito atong pilas niya sa iya nga liog. Kay dito sa ospital sa giningagaw sa dala sa kaayong lawas center dra sa may syudad sang Victorias. According to kay Corpus, buhi pamong ining si Pimentel o galing 30 ka minutos ang nakaligad, inigin deklarar nga patay sang attending physician drama mismo sa may health center. Ang rason kung nag-amok siya kag anong matabo kay antes mo ni kuno nga nag-amok sa aksyonan do nag-istorya pa ni siya sa iya asawa, nagalok sa ganito sa asawa o galing kiti way naguro nila na ibaluan nga tubtob amo na ni ang senaryo nga natabo. Yari ang kabahin sa pagpayag ni Police Lieutenant Eduardo Corpus, ang hepe o Chief of Police ng Victoria's PNP. Hindi. Tinatay siya sa nakataayos niya sa yung nagkakaroon ng primary perspective yata sa kaya ito. Okay. Opo, so Opo. so tumawag yung pamilya na immediately sa rescue group natin. So, ano yung ating rescue group? Makasot yun, ang ginawa is binakasya talagang ginawa yung rescue group. Also, satisfy mo nakatawag sila sa i-charge natin sa pagkakakin sa disinfectant center natin din. So, may punita natin yung ating kapulisan. Hindi sa atin sa atin. But unfortunately, yung dumating siya doon, pili ko pinatayo sa atin yung tao na sutuparan yung kamas yung kanyang binawin. Kapag yung sa iyo, open yung ating police. But it is
police because nasa emergency yung buhay ng ating police sa kakulit ng tao. Aksyon na nabatian na kawain sa statement ni Police Lieutenant Eduardo Corpus, ang Chief of Police ng Victoria's PNP. Ang patrol, diri sa area sa digid ng Dugaya, base karon o construction report sa action and Luzon, mapatan nila kabugusan kini detalye bisan pa no natabo, no? Sa duwat karon ko ang gingamit is binangon, no, sa ining ni Pimentel, amo to nga grot ni Siliog, taga mo to ang labo ya sa ining police action. According diri kay Corpus, ginacheck pa nila kay ang police to may mga gas-gas naman siya, no? Hindi gid madalom ang pilas nga na ang konsini ara naman sa subong sa may Victoria's action pero amo to ang si Pimentel ang gindeklararon na patay sa doktor sa may ikaayong lawas hospital sa syudad sa Victorias. Ang kabugusan nga pagpayag sa pulisan ang investigasyon nila diri nakitman ang pagpayag sa pamilya sining ginlutang o nalutangan sa ginasang kapulisan o sa pulis abis sa Victorias Amati Andres sa Gihapon sa Action Radyo Bacolod. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Diaz o nasagot na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Yes, thank you so much, good Action John Diaz sa flash report. O isa ka ano tawag na, run amok or nag-amok nga lalaki. O ti may naanhan pa siya yung police officer ang nagresulta man sa iyang kamatayon kay ti kung hindi siya sang pagunahan sang police tendency ang police naman niya ang matamaan, no, kay ti armado man siya, may ara man siya sang bit-bit yung patalong. So tendency ang police kung na wala to nakapanigana basi siya man tong matamaan. So galing kay mo na may ara gid sang nadulaan niya sang kabuhi tungod sa sinang insidente. But then ang dugang sinakaron nga detalye untay man sa pila ka mga public affairs program sang Action Radyo Bacolod. So siga balik kita diri sa aton man nga horoscope of the day. Ang nautod ko kaina na nga horoscope for Aries. So sa liwat ang sa mga Aries dira Marso 21 tubtob Abril 19 magagwa ang bagay nga gusto nimo. Pilia ang mangin malipayon ka sa tanan iya nga mga olobrahon para mangin positibo ang resulta. Mangin mamag-an ang tanan sa bulig man sang abyan. Apang panugyanawang sa mga Aries kung pwede pa lang ini lang daning magwaan, no? Sabi pa subok mo presensya sang COVID-19 mas maayo magtener ka sa inyo balay para yung masiguro man nga safe ka, diba? Sige, sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 51. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, matuman ang imo yang handom nga bakasyon. In kaso nga matapos na ining pandemya. So this time, tipon-tipon lang da na isang kwarta, no? Tipon-tipon lang da kagay timing lang na kung matapos na ning pandemya, o go, lagaw na. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 39, 53, and 12. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, madamo sa mga events kaya nga ma-experiensyahan. Ang tanan nga ini mangin alagyan para iyang mahatagan bala katumanan ang imo iya nga tinutuyo sa imo man kabuhi. Sa mga Gemini dira, lucky numbers 43, 56, 39, 12, and 21. Satin white is your lucky color. At para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, batuna ang mga hangkat kaya gabaga-abot sa imo. Angod, hindi or wala ya sang mga wala kuno sang mga paghangkat sa kabuhi kaya hindi malampuwasan sang isa ka tawo, no, nga determinado kag porsigido na malabot niya ang iya nga mga handog. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 46, 59, 13, and 22. Tulip pink is your lucky color.
Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, sa social event, makilala ang mangin life partner nimo. Subong man ang tiyempo, agud iya nga magpangayo ka dira sang pasaylo, kag mismo ikaw ang magpasaylo. Sa mga Leo dira, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 53. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ang supervisor mo bala, buhay ang iya nga idea sa imo. Ibalo kung ano ang rason para iya nga kung paano man nimo ma-achieve ang imo nga goals. Kaysa may ara gina nga mag-aabot kita sa punto nga lain ang ila iya nga pananaw, no? Lain ang ila nga pananaw sa aton man nga pananaw. Pero mas maayo nga hibaluon naton kay para makatuon man kita for new ideas. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 33. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:45 na kita. Amo yato ang first part sa aton man nga horoscope. Standby sa aton na mga ka-action para iya sa akon man nga pagbalik sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
anong kahintangan? Responsable ang pagbalita, kagaya na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y saysay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdali na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Para isalabilin pa naton yung mga horoscope, sa iluhan naton ang sa mga Libra. Sa mga Libra dira Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, mahibaluan mo sa karon ang ugat kun nga ano bala ang mga rason kun nga nagka-issue sa inyo yung ginatrabahuan. Apang maghalong lamang kag mangin alerto kay basi bala ikaw pa diraya ang maanhan sa nga ila yung mga pagaway-away kun kaisa instead nga wala ka diraya sa labot. Okay, sa mga Libra, lucky numbers 43, 23, 59, 13, and 31. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, kinahanglan nga ipa-feng shui ang nabilin o kung nabakal ni mo diraya nga bag-ong house and lot. Bangod, ina man ang magaganyat sang manami yang mga oportunidad. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 36, 12, 22, and 55. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, para gid sa imo ya ang maayo nga pangabuhi. Kung hindi ka lang magkulang, no? Kung hindi ka lang magtinamaran, maka-importante ang pagtinguhan, inabalang hulat-hulat lang. Hulat-hulat lang kay ang maayo yung pangabuhi, mag-aabot gid ina sa imo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, mahibaluan mo na kung ano ang mga naguba dira iya nga gamit. Kung inagali, wala man na nahungod. Gani, kung mahimo pa lang, magkalma. Kasi bala may pasibangdan ka dira, how? Sige, sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, and 51, and 15. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, ay magabaton ka sa kanon isang pagkilala. May permahan man nga bag-o iya nga work contract. Kag madayon ang imo iya nga plano sa pagbiyahe sa abroad. Sa mga Aquarius dira, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Citrine yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Kayuhadira or kayuhadira ang mga imo bala yung mga problema, no? Ang mga problema kay man sa palaabuton, mag-aabot gid ang mga oportunidad kamo ang pahalipay sa imo. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 11. Red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. By the way, mayong hapon lang dira gali sa Family Florentino dira sa may barangay Haba sa Banwasang Candoni. Hidlaw-hidlaw na gid kuno inyo man nga himata dere. Si Manong Ronald Florentino. Sige, sa Family Florentino, mayong hapon lang dira kag mayo man nga pag monitor sa may barangay Haba sa Banwasang Candoni.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:58 na kita. And this time, updating niyo ako para sa aton nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I Kulabos na sindayan sa oras. Kag antes man, diri kita anay sa aton nga Bible verse gikan sa Proverbs chapter 10 verse 7. The memory of the righteous will be a blessing, but the name of the wicked will rot. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Na nagapasalamat, halong kita always. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila